Sa number 9, isa ka compound sa Barangay Takuling sa Bacolod City nga ginaligar ginapabulangan, ginraid sa PNP. 12 tanan ka mga persona arestado sa mismo All Saints Day. Ma-report si Nico Delfin. Napuhag ang mga kalalakian sa ginsulod sa katapos ang Police Station 6 ang isa ka compound nga ginaligar, ginapabulangan sa 5th Road sa Puente Vela Subdivision sa Barangay Takuling sa Bacolod Kaina sang aga. Pila sa ila nakapalagyo sang magtaklas sa mga atop kag pader. 12 ang tigan nga nadakpan, kadaman sila mga pangayaw sa lugar. Ari ka mo diya, nadakop ka mo, may kinamatarong ka mo tanana, kinamatarong ka mo, ginadakop ka mo sa pagbaylar ka sang pabulang. PD449. Gani PD449. Kapag Nagano ka mo diya? Napano, ang gawas bulang-bulang Isa man ka misis ang nag-apa sa lugar bangod wala makapauli ang iyabana nga ginsugo magbakal sang pilit nga kuntani lutuon nga suman sa tigkalalag. Ano? Ginapaman? Hindi mga alas 9. Oo. Nang hapit sanay. Nagapit mo sa kadali, duro kita, igurugod gawon. Suno sa mga operatiba, nakapalagyong caretakers ang compound nga si alias Edmond. Ang iya kingod balay, wala man magdumdum nga may illegal nga pabulang sa sulod sa nga mga compound. Buti lang kayo, hindi mo man sila mabalal, nga pabulang kayo, wala magagawod mo. Magluwas sa mga bulang, na-recover man sa mga pulis ang 7 ka mga manok, duwa diri ang patay na. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.